Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-review, pag-usisa, pagtalakay, kag pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sabatika. Nga ginadala ini sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church. Diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag pasalamat kita nga akong partner ang atong church pastor diri sa CPAC Church, wala sang liwan kundi si Pastor Francis Duroy. Sir, mayong adlaw gid sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Yep. Sa hindi pa naton basahon ang atong Biblia, sir, aton anay pasalamatan ang mga katawhan nga nagapadayon sa pagsunod sa ning aton nga programa. Ang aton mga katawhan, hindi naton mamensionar ang tagsa ka mga ngalan, but nevertheless, kadamo sa aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, sa Antique, sa Guimaras, kagbisan pa sa aton mga kauturan sa Southern Mindanao, dira sa Dajanga City, General Santos City, Coronadal City, sa South Cotabato, sa may North Cotabato, sa Maguindanao, sa Sultan Kudarat, kagbisan pa sa Sarangani Province. Kag sa aton mga kauturan nga nagahambal inilunggo bisan pang Cebuano sa bilog nga kalibutan dira sa United Kingdom, sa Amerika, sa Australia, sa may Middle East, sa Japan, sa Korea, kag sa iban pa naton nga mga kauturan. Okay, kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Aton nanay basahon ang aton sadsaran nga teksto sa hindi pa naton ipaduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Bugna, Kapitulo 14, versikulo 6. Nagasiling, niya nakita ako, ang isa naman ka manugtunda nga nagalupad sa tunga sang langit, nga may maayong balita, nga dayon, nga ibantala sa mga nagapuyo sa duta, sa tagsa kapungsod, kag kabikahan, kag hambal, kag katawhan. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto nga nakita naton sa Bugna 14 versikulo 6. Aton iduko ang aton mga ulo. Sa siningation sa liwat kami nagapalapit sa imo Ginoo. Salamat nga imo naman kami tagaan sining kahigayunan. Kabay pang ang balaan nga espiritu magaupod sa amon sa siningation kag sa tagsa nga nagabukas ang ila YouTube kag sa ila nga Facebook kabay pa Ginoo nga sa siniging nga tuon sa ila pag-abri ang balaan nga espiritu magagahom sa ila panghunahuna nga hindi lamang nila maapresyar ang kamaturan nga amon matunan apan magaturok ini sa ila tagsa ka mga tigipuson kasing-kasing nga magagiya sa amon sa pagatubang sa dako nga mga katalagman sa malabot nga mga kapanahon. Salamat nga imo gid sabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Ang aton leksyon 8, Sir Pastor Duroy, sa Mayo 19 tubtob 26, ang pagsimba sa manunuga, worship the Creator. Yes. Kag may isa ko di ka punto before na ako nihatag kay Sir Duroy ang iyang nga insights. Nga gapati kita, Pastor Duroy, labi na gid kita ng mga Adventista nga ang kamatuoran is progressive. Yes. Kung wala nila nakita sa una, makita sa ulihing ng mga kapanahonan. And it is being naga-progress, nagadako. That's why ang sang una, ang panahon ni Adan kag Eva, ang Genesis 3:15. Among gin-emphasize. Oo. Nga sa tapos sila tapos sila makasala, ginambalan sila sa Ginoo nga ang seed, okay, ang bunga sang babae magadugmok sang ulo sang manod. And then during the time of Christ, gin-emphasize siya ang pagguba sang Jerusalem kag ang mga palabuton. Yes. But karon sa aton ang revelation, the three angels message, amo gid ang pinaka-highlight nga truth, nga kamaturan, nga aton subong ginatunan. Kag we are indeed blessed. Pasalamat kita yang mga Adventista nga aton ini ginatutukan kung sa Cebuano pa.
gina-highlight naton ini nga kamotoran. Daw sa akon banta daw hindi man pagpabugal sir. Ang Adventista lang gid nga iglesia amo ang nagahatag sang pagkadako sining three angels message. Yes. Matuod din na, Pastor. Kag we are blessed nga we are members of the Seventh-day Adventist Church. So karon nga semana aton tunan ang first angel message. Ang nauna nga mensahe, ang nauna nga manugtunda, ang mensahe sang nauna nga manugtunda. Yes sir, ano pang imo Ang sa introduction naton, Pastor, Yes. nakita naton ang prinsipyo nga ang Ginoo nagahatag sang kamatuoran sa tion nga gikinahanglan. Makita nato sa ginsiling naton, Pastor, no, ang Pero hindi man na sir dispensation, no? Iba na siya sa dispensation. Nga ginawali ka ginadoktrina sa iban nga sa religion. evangelical lain, Pastor. Yes, so. Kay usually just sa lipot lang ang dispensation. Sa Old Testament dalawas ang tao, pagis buhat, obedience, Yes. subong sa New Testament by grace. By grace. So contradict man na siya sa Revelation. Makita Yes. na nato. Yeah. So sa ginasiling nimo, Pastor, nga ang gospel, ang una nga pagwali sa gospel, Pastor, ang Ginoo actually nagwali sa Genesis 3:15. So gitawag na nato nga the first gospel expression. Yes. So dito kay Adan kay iba. Dayon pagkatapos nagpadako sa progressive. Yeah. Dayon sa panahon ni Abraham, gipagwa si Abraham kay gipromise sa iya nga kaliwatan magwa ang Mesiyas. Kay nag-abot gid ang Mesiyas sa panahon ni Jesus 2,000 years ago. Nga siya gid ang the fulfillment. Personal fulfillment. Kag the greatest nga revelation of God. Kag sa karon sa ulihi amo ni siya ang fear God, ang mga mensahe sang manugtunda. Yeah, exactly, Pastor, mo ni atong present truth. Present truth. But it does not mean sir nga ang previous truth wala na. Oo, Pastor. Nagapadayon gyapon nga ang manluluwas amo gyapon si Kristo. But in the end, we are being warned. Ginahambalan kita, ginawarningan kita nga amo ni ang pinagi sa mga mensahe sang tatlo ka mga manugtunda. Yeah, exactly, Pastor. Yes. Ang Sunday naton nga leksyon, Pastor, universality of the gospel, ang pagka universal sang mayong balita. Pangkabilugan. Kabilugan. Hindi lang yang mga pila lang ang tagaan. Yes, but everybody receives the gospel. Yes. Exactly, Pastor. Yeah. So amo na ang aton nabasa nga nakita ni Juan ang nauna nga manugtunda nga nagadala sang mayong balita. Sa English, everlasting walay gospel. katapusan. Walay katapusan. Walay katutuban. When we say everlasting, walay katapusan. Walay katapusan. Why katapusan, sir? Anong imo na kita dira nga why it is everlasting? Because when we go into the theology sa atong nakita, Pastor, nakita naton makauturan sa balang kasulatan nga ang maayong balita nga ang tao maluwas lang paagi sa gintangdo ng Mesiyas. Nga walay liwan amo sa Ginoong Hesus. Yep. Bisan sa wala pa natukod ang kalibutan dira na. That gospel is there already. Yeah, it's already there. Yes. So in fact, siling pagani sa balang kasulatan ni Apostol Paul kag bisan pa sa Revelation nga ang maayong balita didto na siya kag na-reveal siya sa ang tao na ahol sa pagpakasala. In other words, ginpili na kita nga maluwas sa kay Kristo. So wala pa na even before the creation of the world. Creation of the world. And then kag hindi ni siya matapos lang even sa pagbalik ni Kristo. Nga bisan dito sa langit that gospel nga si Kristo nagpakamatay sa aton will still be there. We will continue to study. And then we will be surprised sila ni Mrs. White na subong gamay lang ato na balaan may bahin sa pagsakripisyo ni Jesus. Sa langit, Christ will explain further about His sacrifices kag ang kadalom sa iya nga sakripisyo. And we will appreciate Him more when we'll be there in heaven. Yeah, wow, exactly, Pastor. Amo na siya, Doc, nahambal na to gaina, nga ining everlasting gospel will strike at the very heart of dispensationalism. Nga ining theology nga gitawag kong dispensationalism
ginaguba sa sining Ginaguba. Revelation 14. Yes. Kaya ang everlasting gali, Dok, walay Walay katapusan. katapusan, oo. So hindi nga nagaliwat-liwat. Yeah, kag walay sinugdanan. Oo. Yeah. When we say everlasting, walay sinugdanan, walay katapusan. Yeah. Oo. Kag the same yesterday, today, and tomorrow. And this is a mystery. This is a mystery. Grabe. This is a mystery. Kag dito sa langit, we will not be, though we will be given, yes, though we will be explained further, but yet it remains a mystery. Yeah. Yeah, amo na ang kanami sir no. Daw karon ko lang na-appreciate ining word ang everlasting. Yes. If you can say, Pastor, kay kung may point in, let's say, in eternity future, kay kung may point siya nga mahangpan tanagid to the fullest ang gospel sa Ginoo, ang pagluwas, ang gugma sa Ginoo, Yes. then hindi na siya everlasting. Hindi na siya. Kaya nag-abot na siya nga natapos na siya. No? Natapos na siya. So, but the factor, eternity, hindi tagid mahangpan ang gugma. No? Nga bisan pa madugangan ang aton Madugangan. kaalam kung dito kita sa langit. And then madubli pag ano siguro mga 100 times pa nga madublihan ang aton kaalam subong ko dito sa langit. Yes. But yet we cannot exhaust Yeah, the exactly. gospel in comprehending sa pagpangup sang gospel because God will remain to be God. Yes. Yes. Amen. Pastor. Okay. Kadto kita pastor sa aton nga kuan nga ano ni. So it is for everybody. It is for everyone. Manang universality. Universality. Oh, nga dira nagtrumpita ang bang naunang manugtunda kag everybody hears it. Yeah, but sorry to say that not everybody accepts it. Yeah. Yeah. So hindi gid ang tanan amo ang magano the same as ang tanan nakasala pero hindi ang tanan nagkilala sa ila nga mga sala. Yes. How about ang everlasting in the context of the thief at the cross? Mhm. Anong imo nakita dira sir? Makita nato diri pastor nga amo lang gini ang paglaom. In fact, in the entire book of Revelation, amo lang ni ang only verse nga naghambal og everlasting gospel. Yep. Hindi mo ni makita sa iban. Sa iban. Entire sa Biblia. bilogid Yeah. nga Revelation. Yes. Revelation lang. Isa Yes. lang ka text nga naghambal literally Everlasting. gospel. So, paano naton ini makita sa tong makawat bala? Yeah. Oh. So makita nato pastor nga ang makawat matingala ka kung lantaw naton sa record sa Biblia gaupod ni siya. Di ba duha sila? Ginagayaguta man siya, gina-blaspheme niya ang Ginoo. Oo. Pero daw nakamarasma siya wala pastor. Yep. Nga ay, di amo akong ginhimo. Hindi mo. So, samtang buhi pa siya, daw ginliwat niya bala, no, naka-realize siya, pastor. Yes, And I believe this is the work of the Holy Spirit. Yes, yes. Kag nagsiling siya, ginsabdong niya itong isa ka. Gintap na yang Gintap ipiyak. na itong isa. Hindi na mo ya. Oh, hindi amo. Hindi siya, wala ni siya sala. Way ni sa sala. Oh, kag nagsiling na siya sa Ginoo, Ginoo, dumduma ako. Yeah. Kung nato ka na sa imong ngarian. Yeah. And this is the gospel, pastor. Ang Ginoo wala na naghambal nga, ati, minsan ko anay kay way makagapati mo kay nagsiling diri ang atong lesson, he stifled. Kanabang wala siya pamati bala pastor sa laygay hasta nga nagrabe yung ano sa sala. Yeah. Pero wala. So then and there ginpatawad siya sa Ginoo. So amo grabe gid ang everlasting gospel, pastor. Yep. So sa aton nga context, sa ato pag-apply naton sa aton kaugalingon sir no. Kung aton gid isipon, wala nagsiling ang Ginoo ti wala ka kay balo kung ano ka ang degree ang ano ka makasasala nga gamay pa nagdako hasta nga nalansang ani ka sa cross. Okay, correct. Wala mo na gin mention na wala mo na madumduman, but Christ never mentioned that. Wala na siya gin blame, wala siya gin buyayaw ang kawatan nga nalansang dito sa cross, no? O kung ginhambal niya pastor, lipatan mo na to bago lang kunin mo gibuyayo. Bago lang kunin mo. Bago lang nimo kuging kadlawan gani kanon mangayo ka na sa akon, but Christ did not. So, ang kanami amo na ang everlasting. So at least may gamay kita nga idea about the everlasting. Nga ang everlasting does not count what is the past. Yes. What is even the immediate past. Not only the past, but even the immediate past. past. Kanami na punto. Yes. Dami. Nga ang bago lang gini mo gani, hindi dahil madumduman ni Kristo. Wala ya dahil gin. Yes. So that's the meaning, one of the meanings of the word everlasting. Oo. Sa context diri sa
sa aton nga Monday nga leksyon nga ang makawat, ang kawatan, ang kriminal dito nga nalansang sa cross. That's why immediately Christ, without hesitation, without second thought, masili nga sa imong punto kinadili na ginuna-unaon ko. wala si Kristo naghambal sina. Because do not na kay Kristo nga anyone, anybody at that moment, anybody will accept Him and ask forgiveness. That's already part of life, of the system of life of Jesus. Immediately, He will accept. Hindi siya masili nga, wala talaga na ibuwas sa kaya akon pa nga i-computon kung pwede ka kung hindi. Yes. Kanami, Dok, sa reply sa atong Ginoo, Dok. It's really unconditional. Yeah. Just kung atong, walay limit bala. Wala na naghambal ang Ginoo nga iproiba mo pa ati. That's also impractical kay mapatay na siya mo. Pero hambal sa Ginoo, today I am telling you right now. So in another translation nga ako magasiling sa imo sinigid nga adlaw. Ikaw magaupod sa akon dito sa akon nga langit nga ginharian. You will be with me, in paradise. Yes. So it's a promise, no? Yeah. And salvation, promise of salvation. Kanami sa atong leksyon mga kauturan, everlasting gospel. Yes. Fear God and give glory to Him. Kahadlok kay ang Ginoo kag tagais siya sang himaya. Yes, ato na na-mentionar ang everlasting gospel. So another meaning of everlasting gospel is fearing God. Yes. Ano imo nakita diri Pastor Duran? Na ambot pastor kung nakalambo to dito natabo man diri sa Negros, pero dito sa amon sa Central Visayas sa Bohol, may time to ya nakadumdum ko sang high school pa ko na daw damo bala sa mga balay, daw halos magkadto ka sa mga balay may nakasulat love God, fear God. Kung kaisa fear God, love God. Galibog mo na una sa mga tao kinabutang. But here explain nato makauturan. Nga actually they are not contradiction. Yes. Oo. Kaya actually, ining fear God, actually, in its essence, kung lantaw na to sa igid nga main idea, amo pastor, ang inigaling fear God is actually respect. To know that the presence of the Lord is here. Yeah. Every moment. Bisan ano itong ginahimo, the presence of the Lord is here. So, muning, the fear God. And then, ang give glory, because if we truly fear God, and then reverence Him, as you said, Pastor, respect. Then, mapalo na lang niya. Mapalo na lang siya. So actually, ang una gid is fear. Yes, sa aton nga leksyon, kag bisan pa sa aton nga mga pagtudlo sa aton nga estudyante sa klase naton, nga ang fear na hindi gina actually nga kadlok blang malagyo ka na. Oo. Kay kung nahadlok ka, pero sa bala sa aton ginikanan, nahadlok ta sa ginikanan ta. Ti ang aton buhaton malagyo ta. Gabi na ta magpauli. But this is not the essence of the word fear here. Kadlok kay ang Ginoo diri. Ang punto diri nga daw pareho bala pagrespeto mo sa mga lagko nga mga tao. Pareho man pagrespeto ta sa ginikanan naton. Nga sang gamay pakita natuduan kita paano magrespeto sa itong ginikanan, mag-amin, magsiling good evening, good evening, mag-hug, mag-kiss. Daw amo na siya ang essence ng word diri nga kadlok kay ang Ginoo. Nga let us respect Him nga ara siya. That's why tungod si Kristo ara sa aton sa tanan naton nga tinion. That's why ang aton life is may respeto. That anywhere we go, anything we do, we have that kind of respect nga aton ihatag sa iya. So, respeto naton sa mga hari, respeto naton sa presidente, respeto naton kung sino man ang mga pangulo sa aton nga mga institusyon or sa aton grupo. Let us have that kind of respect. Oo, nga amo na siya. Kag ang punto pagidi pastor is that ang Ginoo ara sa tanan nga panahon. That's why makita sa aton nga halos, hindi lang kay halos, kundi every moment of our life, we have that kind of respect. Yes. Kag na-mention na rin mo, Pastor, ang mga ginikanan ta nga ato sa lang ginatahod. Kag ang importante dira, Pastor, nga hindi lang nga gaamin kita, ang mga kabataan ta,
Hindi kasunod pa. Apan kung suguon, Kasunod. gasunod. Kay bisan sige na amin pastor pero pag suguon, Hindi. so so may ang tuod nga fear God is ang element of obedience. Obedience. Oo. Na. Kung sa panahon nga kita nagasunod, nagatuman, kag sa panahon kita nagrespeto sa Ginoo, ginahimaya tang iyang ngalan. Amen. Yes. Amen. Oo. So ginahimaya tang iyang ngalan, and then ina nga paghimaya is a form of worship. Amen. Yes. Isa na ka pamaagi sa pagtahod kag pagsimba naton sa Ginoo. Dumduman ko sa book ni Rick Warren, Driven Purpose Life. Siling ni Rick Warren, we are created with a purpose. And one of the purposes nga gintuga kita sa Ginoo is to give glory to God, to the name of God, the name of Jesus. Ang paghimaya. Yes. We are created to give glory to God. Yes. Yes, sir. Sa sunod naton nga kwan, the hour of judgment has come. Isa ka punto sir nga ako nakita diri sa atong leksyon sa Wednesday is that God is a God of mercy. Ang Diyos ang kaluoy. But He is a God of justice as well. Yeah. That's why hindi ginaya malipod sir. We cannot deny the truth nga maabot kid ang panahon nga hukman kita. Oo. Pinagi sa siling ni Mateo kag ni John nga hukman kita pinagi sa aton nga buhat. So hindi gid kita ya magsiling wala lang naton nga hindi na maghukom Ginoo. Anyway ara si Jesus nga ano sa aton magatabang sa aton. Pero ina ang Jesus sir nga magatabang sa aton kinahanglan aton na sa kilalahon subong daan. Hindi naton sa kilala way tagasunod sa iya. Ti kay maluluyon siya pag abot sa paghukom, magabulig siya sa aton, no? Hindi siya kay wala gani sa kilala sa aton. Pero kung amigo naton siya, in the end nga aton siya kinahanglanon, hindi gikita niya malipatan. So Yes. kung ato siyang ginakahadlok, sunod kita siya pastor kay naghimaya sa iya. Yes. Siya magatabon sa aton o magapatawan sa aton sa tion sang paghukom. Yeah. Oo. Pero kung hindi naton siya kilala subong, hindi man siya kakilala sa aton sa uli sa adlaw. Yes. Hindi kita mahadlok man sunan. That's why fear God and give glory to Him. For the hour of His judgment has come. Mag-abot ang iyang paghukom, mga kauturan. Yes, mag-abot na hindi ginaya mapaiway, mag-abot ang paghukom. But let us not, hindi kita mahadlok, hindi kita magkalangka. Kay bisan makasasala kita, mag-aabot nga siya mag-ano sa aton, mag-bulig sa aton. But if in case wala kita nakilala niya subong, kag hindi naton siya kilala, hindi man siya ready sa suporta sa aton sa atubangan sa paghukom sa panahon sang judgment. Yeah, exactly, Pastor. That's why ang kaluwasan is a personal. Yes. It's a personal relation. Yes. Okay. Dayon, ang atong suliton na Pastor nga, God is a God of love. Ang Diyos ang gugma. Apang, isa siya ka man ka Diyos nga, sa pihak man sina, isa siya ka Diyos sa hustisya, kag paghukom. Kaya kung may justice, Pastor, may judgment. Necessary gid ang judgment. May nakita man ko, Pastor, nga good news about judgment. Kaya nga aman, when we look at history, kay bisan pa sa atong panahon nato nakita naton nga may mga dako nga mga krimen Pastor, no? May mga mass murder niya ang mga naghimo sini get away with it. Nga way sila na punish. Na panis. Sa panahon sa mga nila Hitler for example, nga grabe good life man sila. Yes. Kung wala judgment, unfair siya. So that is in a big case, even in every case, no, mga simple lang siguro nga wala hustisya. Pag-abot sina nga adlaw sa paghukom, mahatagan gid ang hustisya. Mahatagan ang hustisya ang tanan. Yeah, that's why nga you see maaton gid sa mga news blessed. Ang mga tao nga biktima, ang mga relatives nila nagpangayo justice. Correct. But let us accept the truth nga ang justice diri sa kalibutan tama ka ano ni ka
masiling naton selective. Oo. Kag tama ka ila. Yeah, ang sa Ilonggo nga ila is daw hindi mo madakpan bala. You cannot achieve it as what you really want it. Kung kaisa. Oo. Pero sa imong ginsiling, sa adlaw sa paghukom, everything will be. That's why isa na naton ka hope nga even though wala gid justice ang kamatayon sang aton mga kabahin sang aton panimalay, but in the end everything will really face into judgment. Yeah. Kag siling pa dito pastor nga bisan pa ang sekreto Yeah. ng mga butang nga ginahimo ta. Di na matago sa Ginoo kag ato nang saladton ta na sa Yeah. Ginoo. Kag sa mga asawa nga daw wala ka batyag justice halin sa ilang nga bana, don't worry. Because in the end, we will just trust the Lord. Mo lang na yan, hindi lang kita magbalos, aton lang gihapon isalig sa Ginoo because in the end, judgment will come. Yes. Ari kita, Pastor, sa last naton nga punto. By the way, sa hindi pa kita magadto sa aton nga last, ang word dealing, there is no condemnation in Christ. No. Nga bisan nag-abot ang paghukom, pero kay Kristo wala sang tagadulian. Yes. Kung kita pastor, naangot sa iya. Iyara kita sa iya. Yes. So, amo lang na siya. Kinanglan nga inang aton pag-angot kay Kristo, it is not just merely by words. Amen. Hindi lang yan sa mga pulong ara ko kay Kristo. Ako naging baton si Kristo. No. Aton ginai kabuhi adlaw-adlaw. Correct. Kabuhi naton sa aton panimalay, ikabuhi naton sa aton mga trabaho, ikabuhi naton sa susyudad, ikabuhi naton sa bilog naton nga kabuhi. Yes. Sa Thursday, worship the one who made the heavens and the earth. Yes. It's speaking about the Creator. Kaya nga atong leksyon karon is worship the Creator. Ang pagsimba naton sa aton manunuga. Yes. May isa ka punto, sir, nga ako nakita before I will give you the time. Ang aton nga pagsimba sa manunuga made our church unique compare sa iban nga mga klase sang pagtuluhan. Kay kita lang gidya sir ang katudlo nga simbahon ang manunuga. Ti kon magsiling kita manunuga, it boils to the creation. Yeah, worship the Creator. So, ma-resulta gyapon na iya sa dito sa creation time. Nga gintugas ang Ginoo ang kalibutan sa anom ka adlaw kag sa ikapito nagpahuway siya. So, dira gyapon boils gyapon siya sa ikapito nga adlaw. That's why sa akon nga statement nga we are a unique church because we are the only church nga nagatudlo nga simbahon ang manunuga based upon the messages of the three angels message sa Revelation 14. Yeah. And in particular Doc, nga luwas nga bantay kita sa adlaw nagpahuway. Kag kada semana nagabalik-balik ini siya nagatanda kag pahinumdum sa aton nga simbahon ta ginang Ginoo. Kag ang nakanami pagid Doc kay ang pagsimba, ang mensahe sa tatlo ka manugtunda kapina sa unang manugtunda naangot siya sa Day of Judgment. Kung lang taon ta ang itupad ta ang Daniel kag Revelation, parallel sila, ang term parallel na pareho. May mga like we go to Daniel 7 verse 1 to 8, ang apat ka mga sapat. Mga ginharian ni sila. Kag tapos may judgment sa Ginoo. Tan-awon ta man sa Revelation 14, makita man nato dira, no? Makita man nato ang duha ka mga sapat, ang sea beast kag ang lamb-like beast, no? Ang earth beast. So pagkatapos dira man ang judgment sa Ginoo. So amo lang ni ang Adventist Doc. Nga correct. Kay kung moingon ta ang mga Hudiyo, Sabado man sila. Ang Seventh-day Baptist may ara man Pero in theology, that's right nga ang Adventist lang gid ang unique in this respect. Yeah. Pag isa pagid ka punto sir nga akong nakita diri nga it's simple lang eh. Daw masiling ta daw grade 1 section 11 lang ang klase sang pagtudlo nga worship the Creator. Kasimple lang gid ko na ato niya insindihon.
Galing kay ti gina-complicate, ginapabudlayan sang iban. To the extent nga worship na lang si Jesus, worship na lang ang Ginoo without that adjective creatorship. Na ang aton pagsimba sa Ginoo kay Jesus, yes, tungod kay siya manunuga. Yeah. Ang aton pagsimba sa Ginoo, aton pagrespeto sa Ginoo, pagkadlok naton sa Ginoo, it is because creator siya, manunuga siya. So it is just going to the basic. Ang creator, simbahon, siya nagtuga, ang pagka-importante kay nagpahuway siya sa adlaw nga inugpahuway. Yes, sir. Last point sa imo ma-share. So amo na pastor nga ang matutuod nga pagsimba kag ang kabangdanan lang gid ang rason nga nagasimba kita sa Ginoo bangod nga siya ang aton manunuga. Manunuga. Oo. Mga kauturan, ang aton nga leksyon, worship the Creator. And then, kay na kanami sa aton nga punto, the everlasting gospel. Yes, nga aton na tunaan nga ang everlasting, ang walay katapusan nga mayong balita, hindi lamang sa ara na sa wala pa nagtuga ang kalibutan, sa wala pa tao, ara na, kag sa subong, kag bisan pa dito sa bagong langit, bagong luta, still we will be able to learn further and we will be able to appreciate more sang everlasting sang pagkamatay ni Kristo para sa aton. Amen. And then aton simbahon siya kay aton siya kahadlukan kag mag-abot gid ang paghukom sa aton nga hindi naton baliwalaon pero hindi kita mahadlok kay bisan matubang kita sa hukom, may ara kita advocate. Ang problema lang, kay kung ina nga advocate, hindi naton kilala, we will just be standing alone without Jesus in the judgment of God. Kag simbahon ta ang manunuga, kay siya ang nagtuga sang kalibutan. So, simple nga paghangop nga aton simbahon siya, kay ginpakabalaan niya ang adlaw ngay nagpahuway. Nga amo ni ang crucial nga aspect, Pastor, in the end time. Hindi makaluwas ang pagbantay sa Sabado. Okay. Pagkaano ni. Pero very crucial na siya, kaya amo na ang tanda. Amo nang giluwas ta pa sa agod nga magabantay ta sa adlaw. Kag, amo man na bantayan kita sang kaaway tungod kay matutom kita ng gabantay sining basic nga kamaturan ang pag-obserbar kag ang pagkabalaan naton sa adlaw ngay nagpahuway. Kaya sa katapusan guro pastor ako masiling nga amo ning gipaabot ta pastor nga ining kamatuoran sa pagkasimba sa matuod nga pagsimba sa Ginoo kag siyang pagkamanunuga kag naangot ni siya nga issue sa Sabbath sa true Sabbath ug false Sabbath amo ning ginapaabot nga matabo nga bilog nga kalibutan sa di madugan. Sa sunod nga semana mga kauturan, kami gyapon ni Pastor Duroy ang mag-upod sa aton. We will be studying further. Kag ang kanami sa aton nga leksyon sa sunod nga semana kay ang aton leksyon in time deceptions. In time deception ang pagpatalang sa adlaw sang katapusan. Kag madalom-dalom man ini mga kauturan. I'm happy that I am confident nga akong partner has a broader knowledge labi na sa aton revelation kag Daniel kag mga end time events naton mga kauturan. Wala gid siguro namon mahatag mga kauturan ang tanan nga inyo ginapaabot, but nevertheless amo nahatag sa inyo ang mga major nga mga insights kag mga leksyon sa aton nga pagtuon sa sini nga semana. Ang Dios amo ang magapabugana kag magapakamayo kag magahatag sang dugang nga kaalam agud mangin ready kita sa aton Sabbath school sa adlaw nga inugpahuway kag bisan pa pag-share naton sa iban nga mga katawan. Aton iduko ang aton mga ulo, aton pangabayon sa Pastor Duroy. May namon nga langit noon. Nagapasalamat kami sini nga pagtuon sa mga pulong kag matuod gid Ginoo amon nakita nga nagapuyo kami sining kahingapsan nga mainadlaw sining kalibutan. Amon ginapangabay Ginoo nga ikaw padayon alay-ay sa amon, maghatag sa amon sa imong balaan nga espiritu agud kami Ginoo makapakigbahin kag makita sa among kabuhi Ginoo sa tagstag sa kaadlaw nga imong presensya Ginoo nagaupod sa amon.
luwasa kami Ginoo, kag pakamayuha kami nga mingin matuod-tuod nga mga saksi nimo, mangin suga kag asin sa among palibot Ginoo. Kag sa sininga kalibutan, initan ang tugyan kasalamatan sa mataas nga ngalan ni Jesus sa among Amen.